Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 44. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayang gabi. Sa Action Brian, mayang gabi man sa imo kaginato ang pinakauling alakat sa panahon ng Marso 21 tuig 2020. Sa kabilugan, easterlies o kung mapaang nga hangin gikan sa nasilangan na nag-apekto sa kabuusan niya bayan sa pungsod Pilipinas. Bangod sang easterlies, maka-experience na kita sang mainit kaga mapaang man niya panahon. Ang Metro Manila, maka-experience kag ibang nga bayan sa pungsod, manging kasarangan tubtob sa magulugal umon ang kalangitan, kag may mga isolated gid lang nga mga pagulan, o kung pagpangilat kag pagpanagoob. Ang Negros Occidental, lakip ng siyudad sa Bacolod, maka-experience man kita sang fair weather o kung maayo nga panahon, magluwas lamang sa may isolated man yung mapagulan, labi na sa kapunanon o kung kagabihon, nga dulot man sang easterlies. Mahina itubtob sa kasarangan yung uyop sang hangin gikan sa nasilangan, ang nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya kag kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagabutlak alas 5, magatunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:51 buwas sa aga. Ang atong temperatura nag-record kita 25 kay nasing aga ka naglabot kita 33 degrees Celsius. Si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mga gabi sa luwas. Sir Melvs, gamay gid lang ara na ta Sir Melvs sa kuano sa tingadlaw, no? Tingadlaw. Summer season na, dry season na gindeklara sa Pag-asa. Ara na kita sa tigilinit na. Pero kay nato na mayara kuno sang medyo magalumon dito sa sur nga bayan sa probinsya, normal lang ina.
Normal lang na sa kaya mostly hindi pa man sa ara kita sa bago sang klima. Mostly may mga pagagalom-galom na kami mga isolated nga mga pagulan kita gyapon pero nasa mahina na lang Action Brian. Aha. Sige. With that, Sir Melv, salamat. Mayong gabi. Salamat Action Brian. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulot taway nga ton sini nga palibot makaksyon sa ton nga pagpangalad subong nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Sabog Busman nga Pilipinas. Sa na-mention ko na sa inyo kagabi, gindeklara na sa pag-asa ang tingadlaw o kon summertime mga kaksyon bangod natapos na ang transition period, ano? So tig-ilinit no sa mga fake news. Tig-ilinit na no diri sa pungsod Pilipinas. Duha man lang kita ka season diri sa Pilipinas mo, maulanon kag mainit nga panahon. Una sa balita, una sa aksyon. Anyways, gina-remind nato na mga utod nato nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes kita formal mag-umpisa sa ato nga pagpangalagad again, gina-invite na kamo sa pagduko, no? For the meantime, sa pila ka minuto sa aton sini pangamuyo sa paghangyo naton sa mahal nga Ginoo nga madula na ining COVID-19 mga ka-aksyon. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Subong adlaw, Sabado, ari na kita sa Marso 21, 2020, mga kaksyon. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga ton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. May araman kita sa YouTube. Type mo lang din aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dry, follow lang Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, pwede ka mo makatag sa inyo sining nga komento kag mga greetings tonight sa aton sining nga numero sa 093822555017 kag sa aton sining mga viewers sa aton sining nga Facebook Live, pwede ka mo kabutang sa inyo sining nga mga mensahe man dira. Medyo kwan lang tag 2 to 3 lines lang para mabasahan ginaton para ma-accommodate man nato ng iban naton nga mga nagatutok mga ka-aksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, todo 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax.
upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod sumo nga gabi? Sad to say makaksyon sad news para diri sa Western Visayas kay nadugangan pagid ang nagpositive sining COVID-19 kahapon kon kagabi. Confirm ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia ang isa ka positive nga patient diri sa aton ining 56 anyos nga may travel history from London kag ini siya ang ara naman sa recovery stage sa Sinima Tinion. Pero muna ginapatigayon na karon ang contact tracing sa pila ka mga personalities nga iya sini nakasalamuha before pa naman ini siya na admit mga kaaksyon sa hospital. Samtang didto iya sa Iloilo ginkonfirman subong adlaw sa ila sining task force interagency task force sining COVID-19 may nagconfirm man didto sa taga Gimbal ini sa syudad sang Iloilo mga kaaksyon. Karon kay pa ayon ta sa aksyon ana nga ipahambal ta ni siya kon paano gid ini nga may ara siya sang COVID-19. Ano man ang background sining nasambit nga persona. So diri sa Western Visayas we have to na ka mga COVID positive sa sining nga mga tinion. Isa diri sa Bacolod, isa man didto sa Iloilo. Action firing line. Sa iban pang balita makaksyon sa lokal, i-check tanibig karon ang isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod allegedly ngayon siya ang nagpang-isyo sang ginatawag naton inang barangay certificate, no? Certification sa barangay sa mga construction worker pagkatapos allegedly nagpanukot sa tag 20 pesos. But ang DILG way nag-allow sina basta may relasyon sa COVID dapat libre ang certification. Pero may mga justification diri si Barangay Kapitan kin-interview gilayon sa Action Radio Bacolod Exclusivo nga hindi kuno panukot ang 20 kundi donation gid lamang. Tigid baton nyo man, aksyonan. Kung may donation 20 pesos, batunon nyo man. Dapat ginpabalibaran nyo na. How sa 20 pesos, batunon nyo pagkatapos construction worker, iyang pangayuan nyo sang, nag-donate sa inyo 20 pesos. Oh, come on. Sobra naman na. Oh, bayo man na, kahit donation, aksyonan, di ba? Pero sa mo sa nga panahon, kag ang mga tawo, construction worker, batunon nyo pang 20 pesos, maluoy man ka mo. Oh, bago ko lang na istorya, na istorya ang ila sila nga vice president diri sa Bacolod, dapat hindi gid mag-issue sang certificate o kon magbaton sang kunanuman nga mga bayad-bayad dira basta may connection sa COVID-19. Mga kaksyon, donation ko no? Tibisan donation, panayakap yan, di mo dapat pagbatunon. Ipabalik na sa bulsa na to, mo nagkakalalamang na tasubong sang kapigaduhon kay way sang kakapigado sa sitwasyon, tasukton, tapaya, batunon, tapayang 20 pesos. Ano man nga sitwasyon aton man, way man tani consideration maginamo ni. Action firing line. Daw maabiyagro makalusot siya kati donation. Wrong yapon ni. Construction worker, suktom ya batunon mo 20 pesos. Ipabalik na lang na to sa bulsa nila to. Balikan ta na karon na, paplasta ta na sa patrol, kaya hindi manami, hindi manami pa sa kalambot, iniba sa DILG. May ara sang guidelines sa DILG nga pwede ka donate ang mga nagapangayo sa certification dira sa barangay para makasulod sila diri sa Bacolod para makatrabaho despite sining general community quarantine. Pakita ako bi kapitan sang guidelines muda nga may butang da nga donation abi para masanagan tani. Ang iban nga balita makaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Liwat ang Philippine Army sa pagpamuro ni Colonel Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade nagahangyo ka nagapangabay liwat sa mga miyembro sang New People's Army nga mag-ceasefire. Kini matapos nga ginaligar nagpangpaula naman sila kabala didto nagligad nga gabi sa area sang Barangay San Dayaw, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Sa detachment dito sa mga Kafgo, no? So may langway sa mga nagkalapilasan that day nga nagpaulan sila sang bala. Amo man ang adlaw nga gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang ceasefire kag magatutok anay sa COVID-19. Susunod kay pasaporte, please lang tutok anay sa COVID-19, magbinuligay kita
hindi kita na isagi ka amo sini. Ina ang ayo sang Philippine Army, mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Grabe man kay gayuhom ko. Amo na ni subong ka grabe ang balita sining COVID-19. Ngalos taran ginakurog na subong sang kakugmat sining halimaw nga virus ngini. Pagkatapos gutom pa kay ting iban way trabaho, ang iban nagapanimoko skilled kiti ginabawalan, pero may mga tao pa ya nga nagabaligya gyapon sang illegal nga droga Una sa balita. Una sa aksyon. sa area sang Talisay. Isa ka senior citizen ang nadakpan sang Talisay PNP, mga kaaksyon, 63 years old. Gabaligya sa illegal nga droga, grab the opportunity mo pamintaha gyapon. Tinano ni man, way nagintani, no? Sa mga sinang sitwasyon, daw gin-enjoy pag nilang pagbulubaligya kag paggamit sining illegal nga droga. Magluwas sina may ara pagid sang baybast man ang syudad sang Talisay man, kag iban pa nga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ay nano nga sitwasyon duway untat, no? Sige man sila gyapon kapay pa nga abin lagro ang mga pulis naton kag mga otoridad naton nagatutok na lang gid sa COVID-19. Dira ka mo nagsala kay may mga pulis nga nagatutok lang gyapon monitor sining illegal drugs. Kung baga wala na ubos ang tao nila nga sagilan to pang himo or nagapatigayon sang thermal scanning nga sa mga check-up points, mga kaaksyon. May mga nagkalabili na dayang ang trabaho nila dira lang gid gihapon. Tiyo nagkaladakpan, no? Nagkaladakpan ining nasambit nga mga persona. Sa probinsya nga balita, mga Negrense nga gina-quarantine karon sa Mambukal, yara na sa 111, no? Kaya nagdugang kina ang 27 nga nagikan sa area sang Batangas. Nagdugang na sila sa 84 nga nag-abot nagligad man to nga gabi halin iya sa Clark Pampanga International Airport. Ngang isa to nagpalagyo, no? Nagpalagyo ang motob lang si Felix Aliho nga nagrinagumba pa to kay una nga padala sang opisyal sa apelyido Alihano. Ti may nagwadang kag nagpugal nga isa ka councilor sa Sipalay, nagsikat pa siya. Alihano naman nagyaw-yaw siya. Aliho gali apelyido. Ti ko may malang kamukaso nga sagig nga mo'y kwadang abi ang mo ning sitwasyon abi. Online sa siya na andom nga kabalo na gid nga may mga political background Alihano ni. Ibutan-butan yung ngalan, may mga error, madam. Insindihon tang sitwasyon. Kag, mo nang pinanawag sa mo ni, bulabog gid kami, nabulabog gid kami sa Alihano ngayon eh. Di, amakon mo na. Dason guro, kung may i-correct gid man ta, ipa-correct lang tadlong. Hindi lang pag ibura-burahon pating station, di kayo, ariyo, pabati ko sa inyo. Hindi nga makapagbigay ng alcohol. Hindi nga makapagbigay ng face mask. Tapos magko-comment pa. Makakaharap ka, pagsasasampalin ko yung mga yan eh. Makakaharap ka, pagsasampalin ko yung mga yan eh. Makakaharap ka, pagsasampalin ko yung mga yan eh. Kita niyong sabat ni Police Colonel Baliros, mga kaaksyon, kaya siya ito nag-provide sang kwan, sang sang pangalan diri sa Aksyon Radyo Bacolod, sang moto nga gabi nga ining si Felix Aliho nagpalagyo. To di sa Baliros patong na basulan gid tudo nga waya gid kuno gin check abi. Pating Aksyon Radyo na tawgan pa din ni konsyal kag medyo napitkan paggamaya. Gamay man lang kuno. Pero kagabi ti sige namiang ko din diri nga porsyon, amo na nga porsyon. Makakaharap ka, pagsasasampalin ko yung mga yan eh. Makakaharap ka, pagsasasampalin ko yung mga yan eh. Makakaharap ka, pagsasampalin ko yung mga yan eh. Pero mga fake news ng bot silingon niya ang nagapalaptas ang fake news. Na sampali ano sa Ilonggo gani? Pang sipa. Ay hindi, pang tampaon gani no? Ay, di joke lang. Sige. Wadang pala. Doon din ako kambalaw. Dali gid lang. Ang iban nga balita mag-aksyon diriya sa lokal area. Kay ang incident management team nagsapol angot sa COVID-19 diri sa area sang Negros Occidental. Ay sus ko.
Sa mo sa nga panahon, hindi ta magpadasig ko na. Hindi ta magpadasig la alsa sa ngaton sila ko galingon. I-check anay, kag i-verify anay, kung pwede malang naton matadlong-tadlongon, di ta magpabura-bura na yun, ha? Sa syudad sa Bacolod, syudad ang nagpasiguro nga may ginapreparar nga bulig para sa mga apektuhan sa COVID-19. Mga kaaksyon, yehey! Ara na! Amo ning ginahulat sang kadaman gid mo ang ang bulig yahoo. Action firing line. Ara na Bacolod, may ginapaabot na nga bulig dason nga semana. Thank you gid Mayor Bing Leonardia. Kabalo ka ang iban prangkang istorya. Hadlok na ni sila maglibot bangod sining COVID-19. Sa nabal nato ng COVID-19 among pinakabudlay karon ning kwentrohon sang tawo mo, no? So, hadlok ni sila actually maglibot. Galing sugo sang kapigaduhon kag kagutumon, tirangan di sila maglibot, basi una pa sila tumba sang sa gutom sang sa coronavirus. That's why nga ang iban bahala na ang coronavirus. Importante nga may mabakal ka karon bugas sa konsiring pamilya. Amo na pinaka-point nila diri mo, no? So, kumera malang yang pundong syudad nga pwede na ton niya magamit na sa panagtag for pila ka days abi, mapian-pianan tala ni nga ton sini nga makuturan, himuon ta na mas temprano kay ti ginalagas naton kabay di ba kwan ang ginalagas naton di nga makontinar taning COVID-19. Ti pano tani matapnang paglibot sang virus kun padayon mga libot sang aton sini makuturan bangod sa kapigaduhon. Action Brian Morden. Action firing line. Pero ako nagapasalamat gid kag saludo karon diri sa syudad sa Bacolod Back Action bangod may arana sang napreparar nga mga food assistance sa next week mga kaksyon. So arana ha Bacolod non basi dason semana matagtagan ka mo na malibot man ka mo gyapon ugay ka mo pasaway. Kaya dito sa Iloilo bla si Mayor tubla kagina nagpamuyayaw na to. Buwas nga adlaw way to biyaheng taxi, way na biyaheng salakyan, way na tanan. Kaya positive mo isa. So diri sa aton, hindi ta magdupa abot pa sa punto nga magdamo ang positive na tundi, no? Kung wala ginman sa declaration sining ginatawag naton nga lockdown, kita na lang mismo mag-lockdown sa aton kaugalingon sa puluyan. Pero sabat sa iban, paano namon Action Bray i-lockdown ang amon kaugalingon kay wala kami kanon. Pero kung ma-providean kami sang gobyerno, kiti plangkang istorya waywa ay gidman kami, tidra guro ma-lockdown gid kami. Tsakto ba no? May punto gid sila. So, the government should guro, prepare na gid guro kag damo-damo onta, no? Kag ang iban dira nga daw may ara-ara man ang kamo, hindi na kamo mag-intra pangayo ay hatag ta na lang sa mas pigado pagid sa aton. Mamayara bang information gasulod di sa aton nga una pa kuno humlad ang may ara yang unod bulsa nila. Action Brian Morden. Action firing line. Samtang City Administrator M. Ang gintawag nga overaction ang komento sang kapitan sa Barangay Duse angot sa plano nga paghimo sang base center bilang respiratory center mga kaaksyon. Ari nagwaslikanay pa sila. Kuan mo hatag sang reaksyon diring Barangay Kapitan sang Barangay 12 ni Alcantara, JR Alcantara, matapos nga base center himuon iya nga daw inabalang daw lugar nga pwede ka makapacheck dira sang imong kaugalingon kung anong ginabatsyagan mo mga kaaksyon. Siguro ano man kulang way nabatunan gilayon ni kapitan ang kompleto nga information, way siya dapat nagtambong sa meeting ano. Dapat tambong kita sa mga meeting para hindi ta mag-react. Galing hindi ta man yung mabasol sa kapitan man. Gaya ginadipinsahan niya man ang iya sa di pumuluyo da sa Barangay Duse. Imagine mo nga dira dalon na pa-check. Ti kung mag-positive na karon o kung may sintomas to diya sa COVID-19. Ti mga tao da karon kundi kulbaan man. Pero kung isipon mo gid sa gamay lang nga background sang base center, kalayo, di ba action ang base center, do kalayo man ni sa mga pumuluyo sa Barangay 12, di ba? Ang base center ara sa tupad sa police station number 1. Di mga balay nila, rin man lang diya sa may Vendors Plaza, dapito, do kalayo man lang na. Ang COVID-19, magatapik lang droplets kag distance nga lapit kabi sa may mga balatian nga mo sini. So doon di man dapat nga ipugal ini. Action Brian Morden. Action firing line. Isa-isahon tanay karawak action plastar sa aton sini nga pagpangalagad subong iya nga gabi. Baw, grabe yun, nag-monitor subong si Sir Mabugat na. Baw, salamat gid.
Aha, baw nagabulig man siya gani oh. Ipapakot palihog kay Madam Tari kung saan umatapos ang COVID-19. Si Serman niya. Pre ang sayaw babaw bali hermoso na. Oh. Kasaka ko da may false na da ang info ko nga natabo. Ay, gali. Sige, thank you gid sa information parikoy. Okay, salamat gid sa information. Sige, amo na mga dalo-dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi. Maki-update kita gamay mga dalag ko mga balita sa national makaaksyon ang unod sa aton sa pagpangalagad na kadagabi coronavirus aday kita. Ang update naton diri sa pungsod Pilipinas, may ara sang nagdugang nga 77 tanan ka mga confirm nga positibo sining COVID-19. Halin iya sa ang suma total karon nga confirm mga kaaksyon 307 na halin sa nagligad nga Lunes. 307 na ang confirm diri karon sa pungsod Pilipinas. So ang naka-recover diri ara na sa 13 kabilog mga kaaksyon. May mga naka-recover man. Kag sa ang patay mga kaaksyon nagdangat na sa 19, no? 19 na ang patay sa Sirimat Tinion. Porte, no? May kay isa-isa pero nami na lang gintan ni Lord nga way na gidya patay buwas blaw, no? Way na dugang ni hasta nga matunaw ining si coronavirus. Sa iban nga balita makaaksyon connection gyapon sining coronavirus sa aton sining nga pagpanganagad. Aryo kay okay, sige. Aryo, ari makaaksyon kay may ara sang gin-report nga nakapauli sa ila sining nga puluyan halin sa recovery sining COVID-19. Kuno nagpositive pero hindi nagpositive liwat pero hindi dire sa pungsod Pilipinas kundi sa iban nga pungsod. Ginpalayag kaina sang taga DOH mag-aksyon sa national nga wala pa sang basihan ang reinfection nga ginatawag. O no basis pa ang infection liwat sa isa ka persona nga naka-recover halin sining COVID-19. Siya amo na nga ginamando sang DOH nga kung ikaw halin sa recovery sining COVID-19, hindi ka pwede pa dapat magpauli gilayon sa inyo sining puluyan. Dapat magadiretso kag yapon sa quarantine area kag 14 days naman liwat nga magastay ka dira agod masigurado gid, no? Agod nga masigurado nga wala kanagid sining nasambit nga balatian. At least ginaamat-amat nila pahangop pagid sa publiko. Ari pagido kay kundi halos tanan karon nga mga kapungsuran ang mga maalam naton sa medisina nagatuon gid sining kun anong mangin bulong sining COVID-19. Actually kadamo sa nagalinapta sa social media nga nagadeklara nga may ara na sang bulong ining COVID-19. Batangaton sini nga mga authorities mismo wala pagid nag-confirm sini, no? So diri makaaksyon sa DOH nga posible nga maglawig pa sa isa ka tuig nga mahibal-an nga may ara na gid sa bulong ining COVID-19. Grabe kalawig pagali, no? Pero kon may ara malangda nga pwede man tod basi next day may ara na dako gid nga pasalamat ni naton. Sa iban pang balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi ang secretary gihapon undersecretary sang DOH nga si Maria Rosario Vergere nagpalayag kung paano ikuan sang test ang isa ka tawo nga may ara sang sintomas sining COVID-19. May apat gali ka mga kategorya diri nga ginalantaw sila, no? Hindi nga pag-abot mo to sa area sang ospital kay nakabatsyag ikaw sang hilanat, ubo, trangkaso, sipon kag iban pa nga muning mga sintomas makonsider ka na dayon nga person under investigation. Sunod dire kay Vergere makaaksyon, una ginapamangkot nila kung may ara ikaw sang travel history. Kung una nga pamangkot aksyonan travel history gid no? Kung ikaw nagkadto kabi sa clinic, sa hospital, mangkuton ka gilayon may travel history ikaw. Ikaduha, naka-close contact ka bala sa person o kon persona nga positive sining nasambit nga balatian.
May mga classification inigali may ara sa mga ginapamangkot sila diri para mapihon nila. Ikatatlo, kung kumusta ang imo sini nga resistensya, no? Ang imo resistensya plus na diri kon ginalantaw kon mahina ikaw o kon hindi mga kaaksyon. Ikaapat, sa mga edad naman, ginabasihan nila sa edad mga kaaksyon. So kung lang taon naton ang nagakalamatay aksyonan ang mga edad nila na ara na sa masobra 50 pasaka mostly. Actually gini may ara sa naka-recover nga mga senior citizen aksyonan nga nakapauli na sa ila sinitag sa kabanga puluyan. So amo na ang apat ka mga kategorya nga ginabasihan at least may ideya kamo dire ining information hindi halin sa akon kundi halin iya sa Department of Health mga kaaksyon. Again, suliton ko. Kung ikaw magapa-check dira kaya nag-ubo ka, nagsipon ka, labi na gid subong kambyo klima kita, una, travel history. Amaning una nga pamangkuton nila. Ikadua, naka-close contact kabla sa sining nga persona. Persona nga may arasang positive nga masakit. Ang ikatatlo, diri mahina balang resistensya mo. No, i-check na nila dira. Kaya ikaapat, kung pila ang imo edad mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Karon diri sa Pungsod, Pilipinas, may nag-alalabot nga mga donation, no? May mga donations ang ginatawag nga testing kits mga kaaksyon. Ini halin sa China, halin sa South Korea kag Brunei, no? Amo na nag-alalabot diri, so pasalamat kita daw damo ini daw hundreds of thousands na ang nag-abot diri sa aton nga mga testing kits mga kaaksyon makabulig ini sa pagdeterminar sa mga tao nga may ara sang ginabatsyag nga posible may sintomas sang nasambit iya nga COVID-19. Ari share ko lang gamay sa inyo based sa aton sini nga pangusisa mga kaaksyon. Kay halin sang Enero kabay pa nagamonitor ang aton sini nga public officials. And kung may mga friends kamo dira nga nagamonitor subong paki-share sa inyo sini nga public officials. Kay basi wise lakita blas ni. Kabalo ko naga-research, man isla may mga team sila nga nagatuon gid no. Pero are sa Singapore mga kaaksyon, sa nagumpisa ining balatian nga COVID-19 last January, hasta subong. Abi nyo kung anong natabo, yara lang sa 385 ang ila sini nga persons under o kon positive sini nasambit iya nga COVID. 385 halin sang Enero tob-tob sining bulan nga Marso 21 subong. 131 diri naka-recover na, no? 131. Kag may napatay diri duha, isa ka 75 anyos kag isa ka 64 anyos subong nga adlaw. So kwanta may imagine naton kung nga nga wala sang duro patay to sa ila kag gamay ang confirmed cases to sa ila. Sa sulod sang lapit na 3 ka bulan sang sumigabong ining nasambit iya nga COVID-19. Ang sekreto sang Singapore simple lang. Ginpatuman nila ang strikto gidya nga wala ginaalaw ang mga tawo nga maggwa sa ila sini tagsa ka mga puluyan. Pagsigabong sining balita nga mo sini stop tanan-tanan, transportation, mga businesses nila dito, magluwas gid lamang sa mga groceries, sa mga restaurant, kung mga importante, mga agriculture products nila dira. Gin-pastop nilang halos taran-taran makaksyon. Ang nami lang dito sa ila, kay gaubay kag naga-abide dito ang mga tawo. Wala yasang gahig ulo. Wala tig-a ulo nagpinati tanan-tanan. Tiyang Singapore, anobla, isa ka lugar man nga makabig na damo man tawo no? Damo man tawo. So, nang ginhimo ng sekreto, home quarantine ang halos tanan-tanan mga kaksyon. Ting result no? Idua patay. 385 lang ang confirmed cases. 131 din naka-recover na. So, kung sundon ta ining ideya, mga kaksyon, bikon why ginman sang declaration ng aton abing gobyerno Pilipinas ang total lockdown, kita na lang mismo hindi anay maglagaw. Himuon ta nga ihimplo ang Singapore. Himuon ta nga ihimplo ang Singapore. Agod nga hindi na madungagan pa like diri sa Bacolod, Negros Occidental, may isa na taka-positive. Hindi na ta gusto pa madugangan pa ni kag magdamo pa ini. So starting tonight, tomorrow, hindi na tayo maggwa, no?
kag ayo ka muna sa mga barangay kapitanyo papalakata da kag kuranong dapat himuon nga maka-provide sang bisan ginagmay lang nga kwan, bisan ginagmay lang abing pamiyan-piyan da sa inyo sinimatiya. Last 16 mga aksyon sa aton sinipagpangalagad REI. Kay diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, subong nga mga tiniyon, grabe nga mga reklamo mo. May nagareklamo batok sa mga public officials. May nagareklamo batok sa publiko. Kumbaga daw vice versa ang katabo subong. Ang reklamo wala tuo, no? Sa amo na ni nga sitwasyon ta subong, ang problema ta amo na ni pero duro reklamo pa, may mga fake news pa. May ara sang gusto i-suggest diri, no? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kung anong iya nga mga suggestions, pamatian ta abit tonight, kay basi makabulig pagid iniya sa aton, no? Ka makabulig pagid ini sa aton, ang mga suggestions naton, kag monitor gid kamo dira Bacolod non, Negrosanon, kay ang balatian nga COVID-19, suliton ko, hindi basta-basta. Ang balatian nga COVID-19, kahaladlukan. Ang natabo karon makaksyon dito sa Italy. Ang patay to sila di na maintindihan. Grabe to nga patay sila. Nalapawan pa nila ang pinaka origin nga dito naghalin ining COVID-19 sa pungsod China. So, subong nga gabi, may mga suggestions nga ipalabot sa aton si Vice Governor Jeffrey Ferrer makaksyon kung ano ini pamatian ta. Online sa firing line. We have on the line Vice Governor sa Negros Occidental, Jeffrey Ferrer. Sir, good evening. Action Brian, may gabi sa Action Radio, sa nagabat pamati sa inyong programa, may gabi sa Bilog na probinsya sa Negros Occidental, kag sa matabutan sang aton nga radio station. Sa aton diri sa Negros Occidental, sa Bacolod, ang aton sini gobyerno lokal, Vice, nakahimo na sa mga tikang, step by step nga mga tikang, ano? Actually, nakabulig ini, no? Pero may mga nagabasol pa, wala tuo, may reklamo, wala tuo. So, right now, siguro, we need suggestions kung ano pag dapat ang himuon naton bilang Vice Governor sang Negros Occidental. Vice, anong imo sini nga ma-share sa mga gabi, Vice? Well, actually, Action Bar, with this experience from the day one being nag-start ang aton nga mga community quarantine, up to now, may mga ara kita, mga observation. Ikadua, buwas do may meeting gani nagtawag kami ni Gobra Lacson maybe ang mga mayors together with me and the governor may ara nga meeting especially diri sa Bacolod pag yung mayor mag-attend siya ay para kung ano mga suggestion but anyway may ara kita ya kaina nga nag-decide kami ni Gob Bong nga mabakal na lang sang machine amo ni natawag nga PCR nga ang test kit nga amo ina ang iga-testing ko, let's say kung positive ka o negative ka sa coronavirus. Because nga kung let's say diri sa aton kag PUM ka, kag PUI ka pero i-swab ka, mahulat pa kita sa mga results halin dito sa Manila, which is nga wala gani isang flight halin na Bacolod to Manila and Manila to Bacolod. So gatiner ang tao. Agahulat sang result. So kung gatuner gahulat sa result, maybe ang aton ni observation kag ang desisyon ta either positive ka o negative ka pero wala makakabalo. And at the same time, ini naman it's the participation of already the private sectors. Nga ang proposal naton nga magbakal kita sang machine, they will buy of their own test kit. Kay kilalan magbakal ka sang machine, it should be compatible ang kit kay para makagawa sang resulta nga accuracy kag accurate nga positive ka or negative ka. Okay. So those are the istorya namo ni Gob kaina, then nagbalbang ko nga may migo ko kag may kilala, which is nga approved by Department of Health ang machine naton kag ang kit kay parang let's say sa LGU ta, and then may nagtawag ba mga amigo ta private sectors, especially sa mga associations of sa mga centrals, na if they buy
test kit and then for their employees, and then at the same time, part of that, ihatag nila sa gobyerno man. So, yatag na sa probinsya o sa LGU na maka-accommodate man kung aton niya PUM ka o kung PUI ka, kag i-test niya diri na lang sa aton, immediately, mabalaan naton kung positive ka o negative ka. So, may kadyutay nga kamahalan niyang aton machine, but anyway, kilanlanon tani sa subong. Amo lang gid na ang ato mabalaan, and then, kung let's say, isa ka kapasyente, kumabalaan ta immediately, kundi ma-contain na naton, mahimuan ta kung ano ang tikang ta. Kay subong ang iba ay magapanugit sa history nila. Iyo, kamo ng problema. Amo ng problema. So, ini protection na ni, kag ini cooperation sang kabilugan. Like, for example, mga ni kina may observation man ko, yung testingan ko gid, nga nagpa-checkpoint ta, nagpa-kuapita sang thermo scanner nita. And then may observation ko siling ko ini sa provision ta ang social ang social distancing naton why gina-observe kita. Kaya nga pagwa kay nasa akon sang scanner o dayon na ikap mo ko. Nakatandog sa akong it should be nga gapainit kada gapa bulag ka. So, hindi mo kaintindi, no? Kag may mga feedback sa akon, nga ang mga checkpoint there is Bacolod, ginano to. So, why maniga katabo sa iba niya mga lugar sa siyudad sang probinsya? Okay. Ang aton lang yung ginhimo sa probinsya, ang mga boundaries naton, ang mga port kag ang aton nga border, amo na iya ginpamutangan ta sa mga busina ang people coming in sa probinsya sa Negros Occidental, amo ina sila i-monitor. Na hindi kay derita sa pagsulod sino doon na discriminate mo ya outside Bacolod. Nga on first day naglinya tag 6 hours ta, second day subong abi what if na lang mag-istorya, nagligad ko mastorya kita, magstorya na lang ang LGU kay governor kag sa aton para synchronize ang aton nga decision kag ang aton nga obra. Kay parang mahimo tatanan ti subong ang pagpubliko ayo naton nga mag-anis kag magkupirar kasi may kay grabe nagidgalapta ang aton nga ang virus kung hindi kita mag-imo sa preventive measures. Okay. So ang inyo ya probinsya kapangita sang solusyon number 1 ang kakulangan naton sang test kit. That's why mabakal ang probinsya sang machine, which is nagstorya kami while ago ni Governor Pong, may approval na siya kag sa ako niya go kung sino ang source mo. Week from now, maabot ang machine ta with the kit nga compatible sa sina which approved by Department of Health. Okay, kamo bakal ta vice may naga mangkot man di white flight, white sea travel, may source kita nga pwede mahimo. Priority ina kay nga even kun wala kita flight o kun wala ibutang ta ayuon ta sa Air Force. Yes. Ipaluparan nyo di kay kinalanon sa isa ka probinsya. Yes. Amo man na even ang DOH maka-provide sina the only thing may ara pag niya sila nga i-ship dayon ang mga technician. Oh. Yes, kay na-travel mga ni ang halin to sa Clark, Pampanga, tinipang nga kinanglano na to. Nahimuan na gani isang ideya mo to. Yes, gusto na. Ini pa yan ang ato na ginapaminsar subong kay nga wala pa even ang vaccine wala gani. So ano ang aton amo ini ang aton nga first makabakal kita sa machine kay parang diri within the province may ara kita. So may ara na sang naghatag sang ila sini initials nga mga negosyante Vice sa Negros sa Sinimatinion nga magabulig sila Vice. May istorya ko ng mga associations. Let's say example action by mabakal sila sang isa ka 300 or 500 test kit nga compatible sa masinta. Ang 200 yatag nila sa gobyerno. Okay, ang 300 para sa ilang mga empleyado. This is not only one association but tatlo ni kalsasyon. So at least makabulik. Amo ning ginahulat ta. Amo na ni buwas may meeting kita. Hindi kay yara kada estalan, may yara kanan. Ano mabulig sini.
Kuya nga dahan sa bukal ko na ano mabulig sina. Sinamangkot ko kay nang gakwas kanin niya sir pawayo na mo sa kilidalan. Kung may arasang kung may arasang daw kabalo taas. nga may helmet na siya, gamotor na siya, mataas lang yung temperature ya. Yes. Isa mo na Ikatuwa, kuhaan mo ko sa sulod sang auto ko kung aircon ng auto ko. Bugnaw Kung manubo lang gid ang akong temperature. Okay. Now ang sa sulod sang salakyan. So at least may mga observation kita nga pwede na ton iliwaton kag maghimo sang bag-o nga tikang vice mayo gini, no? Oo, kag gusto nang iba ng aton nga kapulisan imbes nga magpatial sila sang init na pamantay stick point abi go back to the kwartas kay kabalaw ka ng peace and order ang kinabantayan tati. Yes, may curfew kita, okay, para i-reserva yung energy nyo sa gabi. Diba? Yes. So, kung di sa action by, well, anyway, those are observation, every day is a learning process. Pero from the start, yan, lain man tadiya nga, it's gonna be a different approach. Lain naman tayo sa Luzon, nga this is synchronized po kung yung balon mo yung amutasini because we are here in one province, in one place, that we have to unite. Yes. Ang meeting nyo, Vice, was, may ari ni may magtambong din, iban pagid nga mga alkalde din sa probinsya, Vice. Well, nag-invite to kay Kabilugan kinanlan na ma-invite majority, Kabilugan ng mga mayors na kung ano ang action plan na naton kay mag-surge ni karon ang aton PUM ni din tani pamutang. Yes, isa pa na. Diba? Dason LGU, mayara. Well, so the first initial meeting naman was last Monday. And then those are the topics that we discussed. So at least may mga tikang kita subong. So lauman tani ang labi na ginang mention no subong daw go development ni for Negros and Bacolod sining mga machine kag mga test kits nga dapat naton pangitaon diri sa Bacolod kag Negros kay so far damo na ginareklamo gid sa publiko. Paano na tumabalaan ton nga positive or negative na siya kay waiting kita for how many days? Imagine mo ang nagpositive last night 56 years old. March 6 pa nagsulod igo na balaan ang iya sining result yara na sa March 20. So naglawig iya sang mga pila ka 14 diyas igo na balanti ang iya to nakasalamuha nga mga tawo ti damo naman to na istorya, Vice. Amo ganin na ining ato ni with cooperation man tuod, no, let's say example hambal kita sa matuod ang history sa travel kay para makapiparar sa institusyon sa hospital. Now ang nabatian ko da nga nagpositive ang isa ka persona and then pagkabalo nga nagpositive wala mga nurse na subong do naglain man matsyag nila. No, it's a part of psychological. It's a hypochondriac. Kita kung nakapalaan mo na. And then, ay may-ari tadigali. Sinong in and out na to, ang doktor, ang nagkamusta to. Pero kung kabalo ka nag-amo, ina ang imo nga, kita man mismo, we should be vigilant man. Mag-honest kita. Kaya hindi lang kay isa ka tao malatnan mo di. Kabilugan, Okay. Sige, Vice, salamat gid sa imo sining time. At least may mga panibag-o kita malipay man ang tawo nga naga-monitor sa Matrion nga may tika nga ginahimo karon ang probinsya sa Negros sa Occidental. Kaya isa pagigani action by i-break ko na lang nga kami ni Gobernador Lacson nag-storya man with may jutay kita nga pundo sa probinsya mahatag man kami sa financial assistance sa LGU. LGU in the sense nga kung in kaso manggid nga magkulang ang aton nga mga food security sa mga tao ta maka-provide maski something lang makadugang-dugang sa mga pagkaon na ihatag sa mga barangay sa atin. Yes. Amo ginasubong ginahulat gid sang tanan-tanan kay iban aminado way nagid kagwa sila pulo yan una-una ako maglibod gi mas lang ka magnegosyo sila way naman manugmay nagabakal, Vice way naman sa may nagabakal. Ikaduha ti hadlok man sila bangod nga basi may virus nga malabyan nila ang ilang lugar. So ti daw need gid nila tuod ang food assistance sa Vice sa mo nang kinapangita mo. Let's say example action by kung ikaw ang negosyante, you take care of your employees. Like for example, ang mga call center ni Kumyara, kamo na mismo da provide sang inyo scanner da. Hindi lang natin pag-isalig ni tanan sa gobyerno. Hindi natin pag kay hindi tanan ni masarangan kung hindi kita mag-cooperar tanan. Sige. Baka may pa naga-monitor sa mga negosyante di nga way man plano anay magsira for a while. Dapat may mga scanners lang ang kaugalingon para hindi na mag-usik man mga kapulisan ta sa gikabantay sa check-up points, no?
Hustogin. So kay kaluoy man sa aton kapulisan action dahil aras sila pati al init na lautik karon mayo lang ni kun mag sila vulnerable kag susceptible man na sila kung may positive na mapuli pa din sila sa ilaman niya pamilya malakon pa gid. So mayo lang kung pagkaabot to ilis la dayon baligo pero may ara ginaya may jutay ginaya nga touching daya sa anak nila sawa nila. Correct gina kag wise la kabalo kung sino tong katubang nila to. Oo. Sige. With that vice Boy gani social distancing kay nato tiyo. Why gani magduha lang niya ka dangaw ang mas isa lang ka dangaw ara mo nga scanner. Din ka that's violation of the foreign provision. Yes, may mga jeep dis Bacolod subong nga buta mangyapon. Punuan. Punuan gid kuno antes maglakat yan din ang social distancing nga ginatawag sa naman. Why gid. So na violation ta na. Yes. It's very advertised kina subong sa DOH amo gina number 1 ating LGU. Yes. Ang social distancing i-observe ta. May lang kung pamilya mong upod mo sa motorsiklo ang kasanay ka mo tiki kabalo na kamo sang background yung adwa. Ang naglain pagit sini kay ginastadian nila subong action brand. Nga kung airborne kay kundi last time droplets lang. What if karon kung mag-airborne ni 3 hours sa daga lupat-lupat ang virus. Amo nang lain gid so, sa school. Amo na lang ginano which is amo pa na ginastadian subong sang sang WHO. So kabay pa nga hindi lang siya mag-airborne. Kay mas kululbaan pag ginaway na kita na agwa-agwa sa balay ta. Pero kung mag-airborne siya, pero kung gina-observe ta ang social distancing, at least amo man ang preventive action natin. Pwede gyapon. Bisan mag 3 hours pa na siya kung layo anay ka mga duha sa positive person, doon di ka gid man matapikan na vice ano? Yeah, kay action by kung hindi na ni crowded kag wala man sang tao, ang virus itself mapatay sa wala na siya sang kantuan. Tamo nang ginapaabot naton subong nga dulo distansya gid sila for a while. Vice, salamat may gabi. Salamat yun action brand. Kamo gid salamat sa oras nga ginatabi sa aton para mabalaan sa aton nga mga kauturan diri sa probinsya. Sang Negros Occidental, sa Action Radio, tag sa Kabay Paslit. May God bless us all, pangamuyo kita. Yes, salamat Vice. Salamat. Mabuhay ka, sir. Una sa balita, una sa aksyon. The Vice Governor Negros Occidental, Jeffrey Ferrer, mga kaaksyon, may mga ginahimo sila nga tikang karon nga makabulig pagidri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. So may mga negosyante nga nag-atag sang ila sining information nga makabakal sining mga machine nga ini mga testing kits mga kaaksyon nga muning white tadik karon nga nagatanga kita sa hangin, nagahulat kita sang pila ka adlaw paano mahibalan or positive or negative ang mga PUIs naton nga na-admit sa ospital. So man ang problema naton. So may iban pa din nga mga negosyante sa Bacolod, mas may iban pa na mga negosyante nga mas makaambag pagid kamo bululigan tani anay, no? Kay kon pawalaan tani labi naman sa mga tao man, sa mga driver naton. O kung pawalaan tani kapinsaron ta gihapon ang aton sini galingon, kabalo ko nga ginagutomon kamo kuway kamo kita, pero kung magdugay pagid ining amo ning sitwasyon ta, butang tabi mag-abot ini sa kabulan, 2 kabulan, mas maglala pagid ining sitwasyon ta. Pero kung mahimo ta ang ini mga implementation sa gobyerno naton, within 2 weeks sigurado ko mapapas-papas ining si coronavirus. Sa 2 ka semana guro mapapas-papas ni, no? Kung sundon ta implementation sang aton sining gobyerno. Pero kung way malang taga-sunod, sigurado ko mas magdugay pag inti san tabi mahulat, kahasol katama sang sitwasyon ta. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Ang mga negosyante padri sa syudad sa Bacolod nga way nagid biya manug bakal aksyonan, daway nagid man sa may nagatransact gani, duwa ay pagidyagana manira sa ilang negosyo. Sirad inyo na anay, no? Sirad inyo na anay para mga empleyado nyo maka home quarantine man, kag safety kita tanan-tanan, no? Kag gausik lang mo sang inyo kuryente da nga way man sa may nagabakal abri ka mo iya. Sino mabakal da kay halos tanan subong nagapanago naman sa puluyan. Isa pagid ka problema diri. Ang aton sini mga taxi kag mga jeepney drivers mga kaaksyon. Abot anong edi konsyente sila kung ano sila mga robot ni nga daw ano ni sila COVID-19 proof ini sila. Ano din sila madutlan ka virus nga sigis lagyapon ka biyahe. Kag ang rason nila tiway kami sa hukaron sa amon
Di ko pati, way kamo pundo sa isa ka semana. Guro may ara, gid kamo na tipon-tipon sa balay nyo. Ano niya karon kay krisis na subong? Di blaway taman nga pangayo mo. Sino man tunto, may mangayo sa mo nga sitwasyon taman. Feeling ko may ara kamo na pundo, gid. Kag ang barangay, kag LGU, amo na galing may LGU, abi subong nga daw nagay posipos lang, daw ay da puro lang istorya, daw ay gagiho. Oo. So mga LGU, guro naton dra, this is the time na ni guro nga dapat next week pagwa na kamo buwas, basi may nakatipo na kamo da sa anong sitwasyon, anong ginahulat nyo man, damo on ta paning positive ni palayo lang. Nga daw ka pasimple-simple lang yapo now, daw more talks lang tao, no action saw. Daw mo ring nakitaan ko ni sitwasyon subong, puro lang taya istorya, puro istorya daw wala gagiho. Tino naman, doon di kong kitchindi, ibang napangita na ganit subong mo. Bawang isa pa ganyan na tulopang dan ko, bingduway na ko kita sa mga konsihal ta. Hindi man lang disbakulod, bisan sa din nga lugar, doon di ko bati. Ay, Aryo, basahon ko na iblang bot ko mag-agree ka mo ni sakon, basahon ko na iblang may naman nakitaan ko ni kagina sa social media. Nga karami isang iya diri nga ginapamutang mo, monitor ka mo da, mga public official na to, nabi pamati, kamo sinyo, kay basahon ko lang ni para sa inyo, no? Para sa inyo, kay basi makahuna-huna, kamo bla kang may mabulig, kamo. Kabalo ko may ginahimo nga tikang ang gobyerno, subong pero kulang. No? Aryo, eleksyon versus COVID-19. Amo nang titulo sang nabasahan ko nimo. Sa tion sang eleksyon, nagaulan iya ang tarpaulin aksyonan, nagabalandra ang nawong sang mga politiko. Eleksyon na, ang COVID-19, ila nawong subong, hindi kitaon. Sino makontrada be? May natudlo amo subong ibanda magluwas sa mga alkalde, vice-alkalde, da kay iban nga makonsihales, abi? May ara gid subong nga wala gid kita ang alimpuduhan nila. Iripagid isa, eleksyon. Ang jingle nila, tralalala, kung ako butuhon nyo, ang tanan himuon ko, kung magdaog ako, di ba? Amo ng jingle nila, subong nga COVID-19, bisan rekorida, libot sa mga barangay, wala man lang sa may nagagwa nga mga politiko, kag magsaway sa mga tiga-ulo, naton nga mga utod nga hindi man magpati sa sining implementation ngayon. Kita nga mo subong may nagalibot da, pero ang sa tion sa eleksyon, ang jingle nila, bisan diin mo lang mabatian, butuhon si amo ni, na, kung ako magdaog, mabatian mo ni. Pero subong, wala gid ko kakita, bisan magsakay malang kamo sa mga salakyan nyo da, bit-bit sa megaphone, kag magsinggitan sa dalan, nga hambalon nyo lang mga tawo, pamati kamo anay, si Councilor Amoniho, nagapangabay sa inyo. Ay, wala gid ko kabati, din kamo nagbaro-ro subong man. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ari pagid, eleksyon, gabaha ang pinutos nga mga handbills nila, aksyonan, di ba? Ang mga handbills nila panghatag sa mga tao, uy, grabing basura. Bisan di kakita basura. Puro nawong handbills tanan, eleksyon na ha. Pero subong nga COVID-19, gabaha na ang mga pamangkot sa ila, sa mga leader nga ini, waay gid sa may makatikab, magluwas lang sang mabatian ta pirming tingog nila. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Eleksyon, ari eleksyon na eleksyon. Gaulan ang 500 to 1,000 pesos kada ulo sa butante. Piho ko hindi. Sigurado na. Sino magambal na bingawa ay kay tibatinggilan kag ipokrito ka nagini mo yan? Gaulan ang 500 to bisa kalibo kada ulo sa butante para butuhon lang panahon inaasang eleksyon. Pero subong nga COVID-19, bisan isa ka kilo bugas, tinapa kag uga, ay waay kay mo may mabaton sa amo sini nga makonsihal. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ari pagido, eleksyon. Ba-withdraw sang personal ko nga kwartaling sa bangko, ipadala sa mga lideres para siguradong buto. Tuod man na no? Ti subong nga COVID-19, pundo na sang gobyerno, nga iyan asang tao do hindi pagpagastuhon para magpahimunong ini mga tao tagaan food assistance do hindi pas na magpagwa ya. Sugiri ko nabi kung sino subong nga panagtag da abe. May ara da subong, bas lipay pa ko gani mga barangay subong gahimo patikang Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ina mga realidad nga nagakatabo subong nga hindi nyo mapaligyuhan ina nga realidad. Way tinigin na pangayong COVID-19 Realidad ina nagakatabo subong nga ginkumpara kong eleksyon kag ang COVID-19 kadako sang diferensya. Ato gito, hamako mo na kong eleksyon iya 500 to 1,000 pesos kada ulo, pila ka muda kada balay.
5 ka mo da, ari 5,000. Oh, di Black Action JM, hindi ka nakahambal nga way ka kabalo eh. 5 ka mo da, o ari 5,000, pamanan ko pa 2,000, oh, pihua lang ang amuning butuhon nyo. Pero subong nga COVID-19, bisan isa ka kilo bugas, bisan isa ka gupi nga tinapada, daway ko kakita nga may nagabalandra sa Facebook subong. Kag wala, gid sang may nakapanghatag. Oh, aber, may nakapanghatag da, nga personal nyo abi. Oh, way labot sa pundo sa gobyerno abi. Hindi mo makita sining COVID-19 nga ini. Amo na ning sitwasyon ta, waay kita ang alatrasan sa mga ini. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sa tiyon sang eleksyon, ara kinamangay imo perti mo, no? Ara kinamangay imo ya bisan tungang gabi si councilor, si mayor, si vice alcalde kung sino na lang suhot sa din nga mga lugar. O panagtag ko sa bulsa personal money, butuha lang ko sa muni mo na. Pero subong gakamang sila sa ila sini nga balay to kay gapanago sila gakamang-kamang sa katri nila. Oh, amo na realidad subong. Amo na nga mga tao subong hindi taman sila mabasol bisan anong nga singgitan nga tiga ulo kamo gabiyahe kamo gyapon, galibot kamo gyapon, gaobra kamo gyapon. Wala eh. Ti sa mo sini nga panahon abi ipakita nyong inyo sini nga political will abi. Oh, usaran nyong inyo pagkapolitiko abi. Sa mga nagkalapirde man to nga may ara pa plano magpapili 2022 nga eleksyon abi try bigwa kamo bisan hindi kamo leader. Unta-ton taning sagit taya ka sagit ta kadamulay sa gobyerno taman, no? Abi gwa kamo na magpanagtag kay makit-an ta di kung sinong sinsiro kag tudtuod nga politiko mga kaksyon. Nga ang ginalagas among serbisyo publiko hindi kay serbisyo sa kogalingon nga kwarta gikan sa pundo sang gobyerno. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang palon nyo ko butigon kung sala nang ginahambal ko subong. Inagin panilagan lang namon eh. Kaya panilagan ko tudo, kagin research ko tudo. Amo na yung sitwasyon subong. Oh, amo na sitwasyon subong. Magluwas lang sa mga maayo da ka nagpanagtag na. Pero mostly, daw why get. Lashite 43 makaksyon sa aton sa ni pagpangalagad pagbalik na ton karon kuang kong patrol. Kay kabalo ka may isa ka kapitan dis Bacolod nga ginareklamo sa mga construction worker na nukot 20 tagaan ng barangay certificate para makasulod kagamiton sa mga check-up points sa mga kapulisan. Te, pensindiyon tas kapitan nga kung may koneksyon ang barangay certificate nga ina sining COVID-19 libre ina. Ti ang balik kapitan sa initial na baton college patrol namon donation kuno. Ti kung donation nakap dapat way mo binaton construction worker batunon mo pang 20 pesos. Pero may mga construction worker nga wala ginagkuha sang barangay certificate kinanugunan sang 20 pesos. Oh, ambot kung paano ni Balio ni kapitana. La 7:44 unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty Sig Xanton Plus Herbal Capsule. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Inigang niyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully.
Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:56. Gina-endorse taban sa inyo maka-aksyon ang GTX o kon DTX 500 Inida ko bulig para sa pagpanubo sang level sugar sa isa ka tawo nga kausa na pila kadlaw sang diabetes. And kompleto ini management sa liver detox ang DTX 500. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mabasa kita na sa pila ka mga mensahe naton sa mga gabi, no? Okay. Halin sa kay BL Vallejera. Naka-info dissemination na di sa amon regarding COVID-19 o City Health Nurse, BHW, barang officials ang tanods kag together with nang hatag rice para makabulig man gamay sa pamuluyo di sa amon barangay 3 poblasyon. Bati mayo gid. Amo na mention ta exempted lang sa mga nakahuna-huna sini dayon. City will resume on Monday. Ginatipon pa naman ang resources kay wala pa halin sa local government nga resources. Mayo nga gabi sa imo classmate. Salamat gid na. Araman si John Marie Pormentira. Good evening, Action Brian. Basi Bolsayno na digurod donation. Ano man? Okay. Si Jody Florentino, Action Brian, niyog lang ko na faction sa pamilya Florentino, pamati gid sa Bacolod Homes Royal, kag Diriman sa barko, pamati kami sa Ecuador. Bao grabe ba? Lai sa may Villanueva, may gabidra, kag kay Kapitan Villanueva. Jenaline Galore, Joven, grabe, kurakot nga, kwan ba? Sinong Nestores ko, Bidora man Si Joy Alfar Villaflor, bingo gid sila. Oh. Grace Dikinia, Coral. Si Mayor Vico gid kag Mayor Isko ang totoong serbisyo. Imagine mo na. Si Madam Misifi Compuesto to Bise Raman. Renato Villaluna, daw wala gid action Brian now. Ivone Barbon, practice lang danaya. Salamat sa bugas, tinapay, noodles kag sardinas. Ga-practice siya. Walang oso herbs, putingalan. Ti paano iya politiko nga ang ginapanghatag ay sa taho may tsura sa label ko, no? Sino ginabala kwartang ginbakal sang ina nga ginapanghatag? Amo nang dako nga pamangkot da. Bawal na subong sa DLG. Mga tag ka, tapos butangan mo na wong mo nga do ikaw tagiya sang ginhatag pero kwarta sang gobyerno gingamit mo. Iwa ay gini. Si Armel Diaga, nagamonitor man, ambal niya correct kagid Action Brian. Si Rod Stizon, correct his na. Amo gid na, why sila kinanglan sa tawo mo? Wala pulos, mga politiko, pwede lang sa mayo. Si Alfio Reyman, kung eleksyon, dulubli ang lista sang pangalan. Liyog lang kung kalamidad, dula ang listahan. Ay, sus ko. Leia Alubin, Araman, ang mga pigado, sir, nagagwa sila kay wala man ng hatag sa ila pagkaon. That's why nang mention ko kina, daw may basulon kita, nga daw hindi man mabasol, bot din kita madampig sini. Si Jenaline Galore, abal niya, laban gid Action Brian. Salamat. Si Mong Caltorilla, correct gid Action Brian. Si Jose Magbanwa, sa tion subong nga krisis, dapat makapaminsar na ang mga tao nga hindi lang kwarta ang dapat tanglaon. Dapat ang mas deserve nga may mga manasakit kag wala personal nga interest. Kung pwede lang ma-clone si Vico Soto kag Mayor Isko, mahimo na nga taga Bacolod. Pero may ko gambal nga sa Bacolod, ito yung namin ko ya. In general, ito yung ako na ginamention kina. Jody Florentino, dira gid ya Action Brian. Salamat gid sinyo. Si Angie Tisaluna naman niya, tinuod yun na Sir Bry. Basta eleksyon, tanan nga saad na Pero kon karon miski alcohol, wa jod. Kita mo na si Sir Roger Montalvo, araman. Carolina Sotillo Encarnado, nadunlan man ko ba? Igo gid sila. Sige na nga, kung mga bumba lang to, wasa, agin ang susko. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Why ko yung magin-mention ng LGO, ha? Klaro, tani, general ti ang ginawakal ko nga mga politiko, no? So, kung may go kada, timo na, why na ko labot na? Kung nagigo ka na, pamutos ka na subong, ka magpanagtag na sa mga katauhan mo. Mga katauhan mo, kung na naman na sa kupan mo na. Kaysa mo sining panahon, ipagwa mong imo sining
abilidad sa politika. Hindi lang kay sa tion sang eleksyon. Kay ang politika in general, hindi lang sa panahon sang eleksyon. Everyday nagakabuhi kita bangod sa politika. Ti sa sini iya nga serbisyo nga napangita ta sining krisis, gamiton tang pamulitika ta. Kay hindi sa tanan nga oras ang pamulitika sa tion lang sang eleksyon amang tulit amo nang aton nga ipatag sa inyo. Ha? Kita na under kita sa panggobyerno nga nabuhi kita sa politika basi way mok balos na. Basi sa utok nyong politika sa tion lang sang kampanya kag sa tuon lang sa eleksyon no. Everyday politika kita diri kay ang gobyerno ta gin porma ina bangod sa politika. Oh, basta may kamoy diabla, at least tonight na ibalaan nyo ina. Oh, so, kung mayara kamuda, abi pakita, anyo ta one time lang abi, sang ginahimo nyo sa eleksyon nga nagapanagtag kamo sa kunano nalang madumduman nyo, may ara sang kabo, may ara sang mga lighter da, may ara sang kung ano-ano na lang madumduman nyo, tapos butangan nyo pangalan nyo for councilor, for mayor, for vice mayor, for kapitan, for kagawad. Subong duwagi ko kita nga may nagapanagtag Pero hindi nyo na pagbutangin ngalan nyo na ako managtagin man kamo. Kung gusto nyo, taguan nyo lang para ma-remind kag maliwa, pagabot sa eleksyon, liwat madumduman kamo. Ambal ko kay naway ko nagambal sa mga lideres nga nagapungko, subong incumbent man akon hindi, nang ako niya bot silingon kina. Incumbent ka man, o kung nagkalapirdi man kamo, aspirants ka man sa next election, kung gusto mo yung magbulig, pwede gidya himuon. O, pwede gidya himuon. Labi na gid sa mga nagkalapir dito, ti isang panahon sa eleksyon, porti man tong trabaho nila nga panagtagman, ti subong abi panagtag ka mo liwat be. Kay pag-abot sa dason nga eleksyon, di ko pati nga di ka mo magdalalaog, kay madumduman ka muna sa mga tao. Ambal sa mga tao, si Talpurano niyo, do hindi man ni siya konsihal, do hindi man ni mayor, hindi man ni vice mayor, pero nanagtag sa yan, no? Oh, siya na pirdi ni sa nagligad, sumala, tano? Nga way tini siya ginbutuman. Pagka-eleksyon, papili ka, sigurado, hindi ka na madula sa huna-huna sang publiko. Bisan ilabo pa sa bato. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sa subong nga panahon, diritagin makitaan mo kung sinong sinsiro sa trabaho bilang opisyal ta sa gobyerno. Di subong dakpan tagid sila. Diin, bisan alipuduhan nila, di makitaan. Kung ano, why, susko. Hindi mo gin makitaan prangka may istorya. Magluwas lang sa mabatian kag makitaan tagidya permi. Oo, ang iban subong way gid kita hadlok mas sa COVID virus ay siyempre bisan ako hadlok man tagani. Pero kay tigin pungkuan mo ni serbisyo man ayan tuyo nyo asa na mo ron. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Taligid lang. Taligid lang kadamo sa ang balila ti ba sinag home quarantine man. Tiyan mo na gani ang balko kay na nga sa tiyon sang eleksyon gapangamang nisla. Na di ba? Sino dabing hindi mag-agree sa akon? Sobra na ginang imo kung di ka pa mag-agree sa balko nga nagpalangamang nislas dalong balay ka magpanuktok nga choy. Si Kanya, gapapili councilor bisan taglas dos ang kagahon. Pagkatapos to choy si Kanya, si Butangkobi, si Brian Morden niya for councilor. Pilakbok bilog day. Gataghol para sa kilid. Uy, may ido mo diglit chay. Kakao na ng ido niya, way pa. Pati mga bahaw da, madumduma na mo. May bahaw ka da, bisan doon di naging makon, makaon pa na eh. Hindi mo ta na masugiran, ka-experience tama na, pero di lang tagaling. Apo na, be, now, di na tayo masugiran, kamangay imo perti mo, tanan nga mga risgo perti sa tiyon sa eleksyon, pero subong, gakalalamang sila sang panago kundi nga mga katri subong nga patulog-tulog nga ang mga tao subong ga problema na kung anong himuon bangod sining COVID-19. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Last 8:05. Taligid lang kay kuhaan ko blang patrol kay i-check tanibing barangay 41 diri sa Bacolod. Gin palambot sa aton diring reklamo nga tiya mo na kuno nagpanukot 20 pesos gikan sa mga construction worker, no? Nga makakuha sang barangay certificate lang kag i-present ini sa check-up points nga ginahimo diri sa Bacolod para makasulod sila anytime. Nga hindi na pag-question la kung ginano kamo di. So, hindi pwede manukot pero may initial ko daw donation ko ng 20 pesos. Maklaro tabis patrol arbi action dyan.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action dyan, maayong gabi eh. Maayong gabi, Action Bright, kag sa tuturan nga mga ka-aksyon. Pamulitika, amo na yung ginalantaw nga pangunang motibo kung yara sa likod, kung nga nagdangat sa reklamo o kung concern. Ang natabo nga aligar pagbaton sa Barangay 41, sang donasyon gikan sa pilagid lamang ka mga persona nga nagkuasong certification gikan sa barangay agod makapamatuod nga dira sila nagatrabaho. Ang pagpatag diri, ini mga persona hindi ni sa taga Barangay 41 pang nagatrabaho nga sa isa dira sa construction firm nga yara namtang sa area sa Barangay 41. Ang ini nga mga certificate kinanglanon sa mga mamugon para sa pagsulod nila sa mga check-up points kon sa mga borders sa palibot sa surad ng Bacolod, ilabi na atong mga nagapuyo sa luwas sa Metro Bacolod Action Bright. Kaanay sa mga frontliners nga nagabaton sang bulig o kondonasyon gikan sa mga pribado o individual, organisasyon o komunidad, mga donasyon kaanay sa pagkaon, kwarta, kung gamit. Amo man nila ang pagangop ni Barangay 41 Kapitan Sally Penuela sa pipila ka mga donasyon nga ilan na nabaton sa barangay. Ang bali Kapitan pigado man o kung manggananon ang pagpati diriya mahimo gid magbulig sa barangay o kung lokal nga gobyerno. Ang mahimo man nga nagtsempuan lamang nga construction worker at nakakuha sang certificate kag nagtatag sang gamay nga kantidad. Ang ining reaction ng Sumbright nagugat ini sa isabla ka concern nga tong ginpadangat kay Kapitan Sally Penuela sining hapon nga considered may mga alegasyon nga nagapanukot ang barangay sang 20 pesos pila ka mga persona nga nagkuha sa certificate, no? Particularmente na ining mga construction workers at Sumbright sang Metro Economic Corporation o kung MEC nga mo dang nag-manage sang construction firm nga ginaobra sa area nga sakop sa Barangay 41. So di Kapitan Penuela, ang natabo diri ining mga construction worker hindi ni sila taga diri sa Bacolod, meaning kinanglanon nila certificate o kung may ID na sila, pero sila mismo ang nagpalapit sa barangay actually ang management sang method sila ang nagpalapit sa may barangay, particularmente na kay Barangay Kapitan Sally Penuela, kay lapit na matira ang ginatinera kay Kapitan Sally, sila ginaobrahan gid mismo. Pagpalapit dito na kayo, kung pwede sila makahatag abing barangay sa certificate para hindi sila magudlayan sa pagsulod sa border action by labi na hugot na ginapatigayon diri nga rikisa ko na distrikto nga proseso na nagrelait ng mga borders. Ito, kag kilalahay naman sila, nagdugay naman nga Kapitan ang Kapitan Sally ko no baliya kag alam man tayo lugar ito na marapit sa ginaubrahan mismo sila mga persona nagatag ang barangay aksyon na Brian tinanglanon nila o galing of course gagamitan kag ang balik Kapitan ang naman nga certificate nga ginatag sa barangay libre ina sa even cedula ang madagin ako sa barangay kay basta sa mga pumulo sa lugar gid mismo ang natabo is bangod sila nga tinion ang balik Kapitan nga nagambal pa kanil kuno ini mga construction worker na kap miski pila kada ang ihatag namon sa barangay. Ang pagpatag ba ni Kapitan, wala sila nangayo sang nanuman nga kantidad, kundi kung gusto may hatag i-share o may hatag i-donate, miski pila pwede batunon. O galing lang kahit ang matabo diri, ang balik Kapitan nga nato pagkilinga mo sila na arguntad action right, posibleng pagangot nila lain. Dahil may ara nga wala nakakuha, may ara man sa may nagkuha action right. Pero para kay Kapitan Penuela, wala sang issue sa sining naguntad. Bangod nga sa subong nga tinion, especially sa IPC ni, ang ginatag na mo ko pagangopya is a form of donation or bulig nga ginatag sa sining mga construction workers action right. Action dyan? Okay, klarohon talang aminado si Kapitan nga nag-donate ginman donation ang iya sining award nga gigamit no tag 20 pesos kada papel ine. Hindi tanan ang nagatag action right. Tigpipila lang. Okay. Pero hindi nila maisip kung pila lang ang nagatag. Kaya wala to that time ilang treasurer. Gamo ni nagabaton. So donasyon hindi man sa nagabaton. Diretso sa barangay. Consider lang kung ano yung gusto. Pero kung wala tiyatag, okay lang. Matagan sa mandiapo ng Sumray. Kaya hindi man sa requirements or policies ng barangay na magatag ng certificate kinanglanon ginayon sa donasyon. So kung may possible lang atag, pwede sa hatag aso na. Kung wala, okay magyapon ka barangay. Legitimacy isang certificate amo na pwede ka baton alin sa construction worker 20 pesos.
ang pagpatag ng kapitan nang wala man na connect mismo ang 20 pesos sa paghatag ng certificate. Okay. Kung bilang kasi ka nag-tener, kung guyag mo yung action bright, kung nga mag-donate, pwede ka gitya donate. Okay. Pero tila, yung reason is, tinutungkos, sige, nagkakuha sila ba? Sige lang lalo, maudugang pagit kumong barangay. Gamay sila nga barangay, ba siya pagpatak ganun, nagambal pa siya nga, ba siya, of course, bulik na nila sa mga papel sila natin ginagamit, sa mga ekter na ito nga ginagamit, sa barangay mismo, action bayan. So meaning, ang mga construction worker, amo ang nag-ayo sa iya nga mahatagan sa certificate, tapos ma-donate sila 20 pesos, ila gusto, para maklaro tani siya. Ang nag-ayo nga maayo sa certificate, ang balik kapitan sila. In terms of donation, Action Bright, sila man. Sa barangay na Action Bright, kung gusto ginagabal sa kapitan, basi gusto niya mag-donate, pwede sila ka-donate. So nag-ayo ginman si kapitan, gali nga basi gusto niya mag-donate. Nag-ayo ginman siya. Ang hindi ko ma-clear kung nag-siya nag-ayo, Action Bright. Posible nagpabalo lang nga ang barangay nagabatong donation. Nagabatong donation, Action Bright. Okay, sige. Ano si Kapitan sa Lutinera sa punong interview? Kulang pa ang trabaho sa reklamo ni ano ito magpulit? Ang hindi na sa tutos, may mali ang summit Malaysia sa Millennium Directors Corporation, pati nag-ayos sila sir sa hapon, hapon pwede sana sir, nang natagaan sila sa certification, nga nagpamatuod, nga nag-obra sila diri sa MIC. Kasi tungod nga sila, nako sila sir, tungod nga may kantin na nako sila, kadaw halos pamilya ko na lang sila. Kasi kung ayun nila sa akong, kasi sa checkpoint, kinahanglan nila yung mga ipakita nila sa certification na matuod, nga diri sila ga-obra, nasakop-sakon barangay. Kahit sa kung iya, kasi nang ilang ID, ipakita nila nga arin mo ang ilang certification, ginpirmahan ko, so sa ilang ID, sa matuod nga, kasi hindi sila kabuk-sabok, wala yung sila dinanglanon, sige protocol ina na kong subong, tungkol sa ato na COVID, sa kasapon na coronavirus sa Blasubong. Siya mo na sila, pero ako sila sila, nga kung pwede lang nga, kung maapag sila, pwede man nga wala, kataw donation na lang gani, kasi tumubla sila sa amon nga na. Pero ano ka pa, nang subong ni Buwan na yung context, nila subong ng reklamo. Sa banda ko yan, sir, may aragin dyan, sir, kita huwag, pakubla sir ka pa, huwag, sir mo, na sa totoo lang yung sirya, buot, because katama galing yan, ako nga pangontra daw, pag iba sila kamubon, daw mo na baleta, sa subong tayo sila panimpotan, sir, dapat sir, mabinuligay kita yan mo. Kung ano naman ang mga diferensya taniya, kalintan tanay, tiraho na po nila kung bakit naman eleksyon, pagkatapos ang problem, makalapuwas sa sila. Tirahin naman niya ito, subong yung sir, katungod nga ari kita sa isa krisis, then kinahanglan, tigil sir, ang suporta sa isa, tikaw nga kung pag-inubanay, pag kita subong, dapat mga muyo na lang tani, balayan kita, sir, kaya sa tutulong, sir, yan, ang stress ko. Kaya nablanggahin mo ka na sa insakto, pagkitaan ka sa subong sa reklamo, sinisirho, do ka hindi pala, hindi rationably, nasa papi sa dira. Tani, bila ko matitatanin nila, matani ko na naman ang inhimo, wala nga bulig, bala sa barangay. Hindi kasi linya nga jutay, nga diferensya, doon ginapangitaan, kablang jutay nga buko. Gamay, oo ka gamay pangadaan. Sir, kung may kasama sa ramot, sir, nga bagit niya, sir, ya? Action ba mo tong kabayan kinamang sang statement sa eksklusibong interview sa surat sa Bacolod so ang yung point dito pamulitika action dyan nga wala pa naka-move on ang napierde sa iya. Doon mo na action Brian, no? So piho sa kapitan nga nagreklamo sini kontraya? Ang iyayagil mangkot ko sa limasing politika, ang iya parlantang may aragit sa likod action Brian, no? Sini amo na nga ang lantang ang patawagan ni Dre nga subong sa mo sa institusyon nga mas nila na kung magbinuligay anay papuso na lang nga masulbar ang inimismong issue o kung naman yung krisis sila papubang isang sunat ako sa pungsod Pilipinas, Action Live. At least nasa naganta subong si Kap, padayon Kap. Yes, Action Live. Nagdalo sila pamati ko, no? Gabi Kap sa sali. And Action Live, mabalita gikan sa Batola, tilibot sa Bacolod Action John Tiar, sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. At least nasa naganaton dayon nga si kapitan nagmuno ginman siya sini mga construction worker nga ang barangay nagabaton donation pero depende sa inyo o mahatag kamo o kon hindi. Ini mga construction worker basi bala anong interpretation nila sa donation ini, no? Anong interpretation nila sini mo nang dako nga pamangkot dina, no? Anyways, i-check nato na bi si ABC President Lady Gles Gonzales abi kung pwede gid man makaayo ang barangay sa pangayo, pag-ayo donation, donation ang word niya donate lain man ang pangayo, lain man donation
Sa mga kaangay sini nga mga tawo nga nag-ayo sang certificate. Sa prangkang istorya, kuan ini, ang certificate nga dapat ayoon sa sini nga mga tawo sa barangay libre. Why did bayad bisan 5 sentimos da? Galing kiti donation at ilay separate naman niya, no? Amo na gani aton nga istorya di mo. Pero pa kwanta niya, basta gani iya sang COVID libre ni. Na istorya ko na mo si ABC kina. Basta naka-monitor masubong si kapitan na i-check ta gini para mas mapihot ta nila. Kaya hindi ini ang mga panahon nga magpanguyadi kita sa mga tawo nga pigado bla. Why kuya hambal nga gin-force ini ni kapitan kiti ang balik donation gani mo. Pero ti sa mo ni nga tawo nga construction worker, pwede mo na sila hambalon nga construction worker ka, ay hindi ka lang mag-donate Dalaan na lang ito puli, anay sa inyo pamilya, 20 pesos na. Kabalo kita nga nagakinanglan kita sa donation. Dito na lang tagro mangayo sa mga lagko, negosyo, kung donation ang ginapangita ta. Di sa mo nga mga tao, hindi man guro magreklamo kung wala guro may way guro kung why sila ideyag, kung why sila ginpangayuan 20 pesos mo. Di 20 pesos iya sa mga construction worker, dako na nakatama nga kwarta. Pero thank you so much kay Barangay Kapitan sa Barangay 41 kay donation gali ato. Mga construction worker, donation to yung ginatag nyo, hindi to ya bayad sa barangay certificate para sining COVID-19 ha. Suno kay Kapitan. Nasuno kay Kapitan. Salamat gid ka pa sa imo sining time. Hindi available si Kapitan Gonzales Ribaterian. Sige, balikan ko sa karona. Las 8:18. Ang gatag sa akon info, di ko tuyotoy kadlaw. Siya doon naglayan istoryaw, nga nagimo na yung donation. Si Kapitan din naghambal mo. Sige, kwananta na. Okay, gina kay sikap mismo aminado man siya nga may mga donation sila sa Bongabaton, sila sa ila sini nga barangay mga kaksyon. Sige, last 8:18 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, no? Ini kompleto sang matawag naton pang pabakod sa aton nga immune system. Kag mayara sa sang kape mo ning Life Extension Coffee Mix naman niya pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Sa idalom sang Life Extension Philippines sini nga products mga kaksyon, no? Amo ning Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix. Adto kamo sila sining klinika sa may GA Esteban Building, Lacson Street, sa dalan Laniba, Lacson, lapit diri sa Burgos, Lacson, diri sa syudad sa Bacolod. Pagbalik naton mga balita gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Check tanay kami mga palibag-ong update kita kon coronavirus ang pagahambalan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death.
Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio!
Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 N coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:29. Ginaendorso ta sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini ang dako nga bulig sa aton sining kaugalingon sa pagbalanse niya kaangay kung sobrang inyo sining kalamay, kolesterol nyo dira, uric acid, ang asin kag subuman tambok, creatinine kag constipation mga ka-aksyon. Balansihon niya ini kay may vitamin A ini siya, B vitamins, may araman ng vitamin C, vitamin E, potassium, araman ng iron, kag lakip na dring calcium, magnesium, zinc kag iban pa, no? May 7 ini kasangkap kaangay sa turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass barley kag vitamin C. Amo ni ang Evergreen Herbal Capsule nga mabakal nyo gid bisan sa diin lang nga butika mga ka-aksyon. Action Firing Line. Gina-endorso taban sa inyo ang subong may ara sang eskwelahan diriyo sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon nga makabulig para sa inyo sini buwas damlag, no? Labi na gid sa mga ginikanan dira para sa inyo sining mga kabataan nga mag-eskwela sining pagbukas sang klase, gina-endorso ko ning eskwelahan para sa inyo. Amo ning eskwelahan ginatawag nga First Academy of Skills and Technology Incorporated, no? Nagatanyag ini sila sang senior high school tracks academics kangay sang accountancy and business management mga ka-aksyon.
Mayaraman sang humanities kag social science. Ang maayo pagidi sila kamayara sila sang technical, vocational livelihood. No? Vocational kundi hindi pila ka tuig da binulan. May housekeeping sila. NC2, no? Amo ning ginapangita in demand karon sa abroad mo sa ibang nga lugar. May food and beverage NC2 sila, luto-luto dira. Contact center services NC2, organic agriculture production NC2 mga kaksyon. Kung gusto mga pinakauna nga or kung gusto mo nga be the first all the way globally, dapat mag-eskwela na sa First Academy Skills and Technology Incorporated mga kaksyon. TESDA accredited ni sila, no? Kag ining First Academy nahimutang inisla sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, diri sa siyudad sa Bacolod. Pwede ka panawag sa 700-9035. Ang pinakanami di sila ho kay libre yang uniform kag ID sa ila. 275 lang ang bulanan, 1,500 ang registration sa pagpa-enroll nyo dira. Tino panginahulat nyo, barato na kayo, may pa ang inyo sininga buwas damlag nga paabuton mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Mabasa kita sang dugang mensahe antes kita magparayon. Halin sa kay Juan Milhambal niya. Good evening, Sobrahi mo on tani sa mga barangay, mag house to house na lang para maghatag pagkaon kung may ara gidman, no? To avoid ginutok sa tao. Amo gin man na dapat ang himuon ang aton sa Beach W. Si Bernie Carpio, Action Bray, good evening sa Bongbong ila loaf bread ko no, may buhin. May buhin ko no. Buhin na gidagsa ang wellness store. Ila 500 ml alcohol, 175 gid. Oh, tinag karon. John Artonia, good evening. Lilia Taton, tuod na Action Brian, ginapapili lang nila tagaan. Si Brat Dizon naman niya, presyoso, gapanokot ginman sila, di bla? Nautod ang aton live, Action J, nautod live ta sa Facebook. Paki-check abe. Oo. Okay, basa ko di bla, ara, ga live lang. Okay. Si Monares naman niya, ka Biroy Rochelle, abalya Brat Dizon, presyoso, pero ang hambal niya bala pag sesyon nga hindi siya kuno manghatag sang barangay certificate kung hindi taga barangay 41. Ha ha ha. Tamo sa mga monitor sa barangay 41, no? Si Myros Langkoy, may gabi Action Bray, naga-monitor gid kami di sa Hervias Dosa. Tamyaw lang kay Nardo Mayril ato kag Nanay Marlene. Si Monares, hambal niya libat to, kung sino lang da may kabubuton nga i-donate Oh. Ikadlaw lang pre. Damo na sa diyahan sa kwado sa isyo sa barangay 41, no? Kadamo sa nakarelate. Ano yung lang matuoda? Ask lang ko, poorest of the poor lang tagaan. Kaya daw awa na ang post ng taga barangay 41. Roland Di Pedro Balboa, wala pulos ang community quarantine kon sige gwa sulod ang mga tao kag sige biyahe mga public transportation. Strict implementation kag no consideration. Giho na kamo nga mga leaders sa syudad, maluoy kamo sa mga pumuluyo. Nakita nyo na ha. Ina mga pranawa na isang publiko ha. Good PM inform lang nga brand out ang Buri Road Mandalagan sa Abkasa. Amo man sa Silin Homso, ano tabo, sineko nga brand out kamo subong basi may check kamo na. Action Brian Morden, Action Firing Line. Okay, ang bansang bigo ko na isa baw, lusot kon makalusot, sikap, pwerte sikap, no? Online sa... Distingue si Kapitan Gonzales, sabi. Mokap do, ikaw ginisumong tupig kong balya ba, lusot kon makalusot, sikap, pwerte, no? Galing kita donation, gani. Tikap. Kod mo, basta COVID-19, gani yung mga certificate, ginapangayo. Subong according to Department of Interior and Local Government, dapat free na siya. Tingnan kay ginagi ito sa donation.
Okay, manakiti donation, no? Pero Kap, construction worker, ipa-donate mo piya 20 pesos, hambal, butang tabi, buluntad to nila, ginbaton mo pagid Kap. Ang sweldo sang daily wage nila der 300 pesos, 400, 350. Kuan pagid 20 pesos mo na naman yun. Online sa firing line. Taligi lang. Aring guidelines. So, we have on the line, Councilor Lady Gles Gonzales, ABC President, Mayor. Councilor, good evening. Good evening, Action Bright. Good evening sa tayo ng listeners sa Action Radio Bacolod. Before tayo mag-start, Action Bright, say regards kano ang bata ni Action Charlie Pabular sa Tubang. Hello, Inday. Bamayang gabi na si Ma, no? Thank you again. Kaya man si Kagawad, and si Basan sang Takuling Tubang Mansakon Subunga. Sige. Thank you so much. May gabi na sa inyo tantanan. Inday, salamat gida sa inyo. Kap, gamay lang nga clarification na. Kay kabalo ka, may nagreklamo construction worker nagkuha sa barangay certificate or iniblang certificate balang makabulig sa ila nga makagwa kag sulod diri sa Bacolod kay construction workers la outside Bacolod. So nagkuha sila sa barangay 41, according sa ila reklamo ginsukot sila 20 pesos. Pero na-interview namon si Kapitan Penuela sa barangay 41, Madam Sama Kapitan Sally Penuela, siya waay ako yan nanukot. Ang barangay nagabaton donation, subong bisan sin o lang pwede ka donate. So to kuno 20 pesos kuno donation ato sang mga nakakuha sang barangay certificate. Ang iba nakahatag, ang iba nuwa ay ginman. Pero ano gid lang guidelines sinikap sang barangay certificate nga ini? Okay, no, so tikong barangay certificate, Action Bright, basi balang kisa na misinterpret sa staff kung kisa pinangulat no ng kaya ang barangay certificate is covered with ordinance, barangay ordinance, so diba sabi nila ordinary ordinance lang. So kung sa inyo na certificate, so dapat free of charge gini siya kay Kabrito subong ang COVID. Sa COVID, I'm sorry, Councilor, sa COVID certificate na nga istorya ko gali. I'm sorry. Sa COVID nga para makagwa sulod sila, ipakita nila sa mga kapulisan, sa mga check-up points karon kwanta mo no ID no entry kita mo Kap. Okay, so it should be free, Action Bright, no? Nang dapat free gina siya kay Kabrito subong damo unemployed, damo wala income, so nang limit gani subong ang collections sa mga basic services. So dapat it must be free man. So libre gid siya dapat. Pero donation Kap, nag-donate ko no, pero ginmuno ginman mo nga gabaton kami donation sa barangay. Basi willing ka mo daw, a sort of like that, Kapitan. So nag-donate 20 pesos tingaton nga ribatal ko man di construction worker ginbaton pagid ang 20 pesos ko nag-donate ginman Kap, no? Okay, so diba si kabubutuon man sa construction worker or so wala man nakabalo who knows ang construction worker may good heart diba si willing to donate siya sa na 20 pesos. Yes, sige. Amo mala ng amon Kap, pro libre ba sa COVID certificate libre niya Kap ha, halin gid sa imo mismo Kap ha. Yes, libre kag kung gusto nila ma-verify kita sa page subong Sunday LG Philippines kada naka-post mo. Nabasahan ko man gani galing kay gusto ko kay resource person ka ngay sa imo kay nanay kag leader sa mga kapitanes di sa Bacolod kay sometimes basi kalipat man ni sila black up. Yes, no. So basi sa staff man bala na wala na billion o kun so kung nakasukot man gid pwede man lang na ibalik kung may example ha basi hindi lang sa barangay 41 pwede na ibalik kay hindi wala na siya na charge kasi ang donation niya welcome anytime niya. Why kuya nagakuan kay Kapitan Penuela kay tiyang reklamo di sukot gid mo. So ting depensa ni Kapitan siya wala naghambal lang ko nga pwede ka donate. So ginarespeto ko gid si Kapitan Penuela ka. Yes, no kay si Kapitan kilala ta isa ka mayo man na kapitan sa kag law abiding na siya sa liga ng mga barangay. Sige. With that, ma'am, thank you so. Pero gamay na lang gid kumustang may panagtag na mga barangay tang iba nakapanagtag na gid man. Okay, nung sa Action Bright, nag-meeting kami kagina with 61 punong barangay, with the DSSD man. So, ginistoryahan ko na mo na kung kung may gimpipakar man si barangay, i-timing, i-coordinate sa DSSD para mapapuli bilang distribution kag hindi magdubli-dubli kung saan hindi mag-double entry. Sige. With that, Kap, salamat. Gid may gabi. Mabuhay ka, Kap. May gabi. Thank you.
Thank you ka. Una sa balita, una sa aksyon. Libre ang certificate gini sa barangay kag hindi gid pwede manukot no ara sa DILG ni kag condonation gid man to ati thank you gid no sa construction worker nga nag-donate sang 20 pesos. Okay gina no pero kung ako kung ako to hindi ko magmuno siya bayaan ko na lang nanay di na ko manukot. Anong trabaho mo? Construction worker, at iimo na ng 20 pesos mo, ipamasahe na lang ito. Ha? Ang trabaho mo, call center, at dugadungaging 20 mo, 50. Action Brian, anong trabaho mo? Media. Ay, bibida ko dakuan na jutay, kay base. Pamulitika to ko, no? Oy, taga Barangay 41 ka pamulitika pa mo da? Move on ko no ka mo. Oh. Ang balsang former kapitan go subong basi gayuhom ning kwentro yang napirde utoy guro kadlaw. Ang bal guro ning former ang kapitan nga napirde kay Kapitan Penuela. Ano mong labot kung mga construction worker hindi mo na naton butante gani sa Barangay 41. Kaling basi tuod ga pamulitika man no? Hindi lang ko sure Way balo. Basta ang reklamo nagdangat lang di sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Tamo sa nga panahon guro sa krisis, guro likawan tayo nga mo nga mga ulo isyo gid nga makakuan kiti awayon tanay COVID-19. Kaling kita diri sa Aksyon Radyo, hindi taman pwede nga balibaran ang reklamo. Kiti nagahibubunot man ang mga tawo nga ini. So pasensya gid no kay Barangay Kapitan Sally Penuela da maakap. Peace be with you, ano? At least nasa nagantaran nga donation ato. Las 8:53. Kuan ko sa Action Dale sa Lazar, sinimat tiniyon mag-aksyon. Di ko malambot sa Action Marlon sa mga gabi, balang alang oras ko. Unahong ko na lang sa Action Dale, na? Sinimat tiniyon, basi may time pa man tatakaron, kantuan taman sa Action Marlon, no? Okay, unahong ko na lang sa Action Dale, no? Sinimat tiniyon, naka-standby na. Sige. Las 8:43. Ang habon pampaligo nga makalimpyo sa aton sining panit dula katol-katol baho kag kaspa mo ning Zanton Plus herbal soap mga kaksyon. Nami man no? And subong nga panik low crisis, subong mga kagaw-kagaw da makabulig gining Zanton Plus herbal soap. Pangitaan nyo lang sa mga butika. Basa tali gamay sa mga mensahe tato. While gahulat kita Action Day sa Lazar, Action Brian, good evening. Hindi bala anong exec man order nga ang mga malls kag iban utod imo text lawig katama guro. Action Brian karami gid sa imo magkadlaw. Ang kadlaw ko naman ang iya sini nakita na batian. Tamya lang ko family Baldoveda, pagaduan Hipolani sa Aliciaco. Salamat, God bless. God bless mada sa ima. Okay. Good evening, Action Brian. Paano na lang naman gutom kami kung hindi kami kabaligya sang produkto namon kay amo lang gid na sa liga namon para makabakal kami sang bugas. Temo na gani nga ayo ta na subong ang aton sini mga opisyal nga sa mga tawo nga way na gid palangitan-an kag naka-lockdown kamo sa inyo balay subong kiti hadlok man ti coronavirus niya mo. Delikado gid man katama. So ang aton gobyerno subong may mga subsidy ni sila. Amo nang inaayo tesla subong mas temprano panghatag tanan ni kag bululigan tani. Good evening sir. Good diri sa Handumanan wala na mayo diri ano ni man. Greetings lang kay Tata Alio Nigalia. Sige salamat. Good evening Action na Bray. Hindi na pwede bulaw bulante sa Libertad taga Adjabo Nigalia. Ang bulante pwede gid no makabaligya kakiti agricultural products na imo kinanglan asang tawo pwede ka gid kabaligya. Good evening Action Bray, bastos gid ang nusiko kun diin nga gakaon amuman pag run out sa barangay sa Magaling. Hindi. Galing ba si run out yang nga naghangin-hangin na blagro biyan sa control mo na sa mga empleyado sa nusiko mo. Galing in the name of nusiko sila gid mo pasibang. Aksyon Radio City Hall Report. Talagid lang. Nagsinabtanay di si City Administrator Imang kag si Barangay Kapitan sa Barangay Dosel Cantara sining base center ng election. Dale may gabi.
Yes, action, Brian. Mainit-init nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Matapos nga ginpalayag din ni City Administrator M. Ang nga perfect example sang classic overreaction ang nangin status no ni punong barangay JR Alcantara sa barangay 12 matapos action mar daw naga-disgusto ang punong barangay sa plano sang syudad nga himuon ang base center bilang respiratory center action Brian nga mo siya ang ginkasugtan man sang technical working group magama ka action Brian sang respiratory center as explained by City Administrator M. Ang amo ni siya ang lugar nga apan sang mga pasyente nga hindi konektado abi sa COVID-19 o kon medical mission na siyang right o consultation area para ini sa mga persona nga kung may ginabatsyag dira nga asma, panakit sa lawas hindi na sila kinahanglan nga magdinaguso or magkadto sa emergency room sang kada hospital since karon mangita nga may crisis kita nga ginapangatubang sa COVID-19 ang purpose ni Action Bray ma-decongest no ang outpatient department sang kada hospital kag dito na lang sila magpa-check up sa may base center since may raman sa mga volunteer nga mga doktor ang igapahamtang sang syudad para magmana sang sini nga respiratory center Action Brian. Ang hambal din ni City Administrator M. Ang amuna dapat i-verify anay ang mga facts, ang mga information antes mag-react. Kung baga, insyendihon kung ano ang proseso, kung ano ang definition. Sining ginatawag respiratory center Action Brian. Rason, Action din. Ano to, inchindihon? Ano to gani? Ang basulita, be? Classic example, Action Bray, sang overreaction kag dapat hibaloon ang basic facts. Doka mo na bala? Daw, inchindihon. Amo na, gusto ko lang insulit sa imo, kay gusto ko lang klaruhon nga dapat mamangkot anay antis magwadang Action Dale, no? Correct. Okay, hindi ka magsagi ka lang dayon ka mura-mura, nga wala ka pagkabalo kung ang ginmatuod nga istorya. Makakaharap ko, pagsasasampalin ko yung mga yan Makakaharap ko, pagsasasampalin ko yung mga yan Makakaharap ko, pagsasasampalin ko yung mga yan Action din. Correct, Action Brian. Sa mo nilati, gin-explain man ni City Administrator M. Ang nga subject pa man isang approval sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 Action Brian. Hindi na tayo mga COVID patient ang dalawang nila sa base center, kundi consultation area kung makabla medical mission Action Brian, daw ka familiar man na picture out man nato kung anong nagakanabo kung may medical mission, may kada lamesa dira, may mga doktor, kung ano dirang ginabatsyag mo, magpa-consulta ka, magpa-check up ka, hindi COVID patient or PUM ang pagadalon dira sa may base center Action Brian. Ang isa ka center, amo na siyang tawag quarantine facility dito sa may EPCS 1 extension Action Brian. Iniya para ini sa mga persons under monitoring luyag or voluntarily luyag bala magpa-quarantine sa syudad Action Brian. Kay may mga PUM Action Brian nga wala ba sang separado nga kwarto. Sila sini nga mga balay. Ang hambal diri ka mga doktor, mga infectious disease specialist, dapat Action Brian sundon gid ang 14-day home quarantine, isolate ang mo sini nga lawas, hindi magtupad sa mo sini nga mga pamilya or himata Action Brian. Labi na gid guro ka may history, may travel history kay no? Correct. Ang isa sila mga utensils dapat talainon man kag dapat may kaugalingon ka man nga banyo Action Brian. So dito sa Bacolod City hindi man tanan nga PUM, may kasarang, may kaugalingon nga kwarto. Rason nga mo ni siya ang suggestion sa mga doktor kag mga espesyalista nga magpangita sang lugar nga tanan nga mga PUM ibutang sa isa ka lugar Action Brian. So mo ni siya ang ginaay sa karon sang syudad ang EPCS 1 extension dira sa may reclamation area under Barangay 16 Action Brian. Kay sunod rin kay City Administrator M. Ang isa ka PUM, isa ka classroom Action Bray. Kay isa ka classroom, mayroon na sang banyo. Ang syudad, amo ang magapakaon sila, magaprovide sang needs Action Bray. Kaya ang eskwelahan ay kulo kompleto naman sa gamit, may admin office, may feeding facility dira, may clinic, kag almost kulo kompleto Action Bray. So pilot nga quarantine facility ining EPCS 1 extension Action Brian. Okay, so sa dito sa EPCS 1 wala sa may nag-question to nga mga pumuloyo kay dodamo na gani nearby action na del? Ang mga
first action Bray ang sa area sang Barangay 16. May naga-comment nga crowded action Bryan kag damo sang squatter area. Ang explanation rin ni City Administrator M ang anong hambal sang presidente, stay at home. Kag wala man kamuya gina hambalan nga magkadtugod sa action Bryan dito sa may eskwelahan. Kaya man gani stay at home kag suspend naman ang klase kay wala naman estudyante. So basically, wala na sang hindi na pagkatuan sa mga students sa Siyembray. Ining EPCS 1 extension kagamay hambal ni City Ad M ang nga based man ini sa recommendation ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Sales Action Bryan. Ariwa ang palayag aksyon niya basi mapinatan ang gamay gid ang reaksyon ni City Administrator M ang regarding sining kay post no ni Kapitan Alcantara. Classic example of overreaction. Wala naga-verify ang isang facts before mag-react. Kag ang lain pa kay when you put it out there, kag ara na sa social media, kag naka-public na siya, gina-share. Tita mo naglain pagid amo nang atom na dapat let us unite pero subo nagasinabtanay mga officials naton kaya muna wala anay binagapamangkot wala naga-verify ano gid matuod sino yung unod sang kwat do mo na bla something like that action bill. So action Bray ang barangay 12 may representative sila ang ginpadala dito sa meeting sa mga punong barangay kay nasang aga sa may Mascara Hall. So mo to say gid advicean siya ni City Administrator M ang explain further kung ano gid bala ang purpose sang sining respiratory center action Bryan. Kag isa pa action din I'm sorry ang base center Barangay 12 siya nga land area pero layo man siya sa mga pamalay action dele no? Correct action Bryan. Kag wala naman sang office ang Comelec Bacolod dira suspended man na sining operation. Meaning wala na gid sang tawo action Bryan sa palibot sang sini nga facility. So ang pwede makareklamo dira ang Manog Baligya Bulak tus likod. Oo kag ang police station number 1 kay dira gina sila Comelec office abi CIDG da sa kilid. Kay ko ang mga pamalay sang Barangay 12 ari malang di sila sa may layo lagid katama di action din no? Amo lang actually gina-explain lang ni City Ad M ang nga hindi niya mga COVID patient or mga ang pagdalon dira sa Nabi Center kundi consultation area para gid lang ma-decongest ang outpatient department sang kada hospital diri sa may siyudad sang Bacolod. Pero action del klarohon ko lang si Kapitan Alcantara may punto man siya mo kay ti gusto yaman nga pangapina niya man ang pumuloyo niya galing guro wala lang sa prop pero bala guro ang pag-insindi ni councilor or city administrator ang the way sa hustob lang nga pag-reklamo bla pwede lang gid katawag maybe siguro administrative ano ni correct action Bray kay ginto sa social media mo kag may mga inappropriate words action Bray nga ginusar ti basin na offend ban si City Administrator M ang pero do ka naman action Bray na sulhay naman importante kay City Administrator M ang mapa-intindi bala ma-inform ang public kung anong purpose sang sining respiratory center action Bray. Pero before inigin decidan sang interagency abi nga sa base center ibutang naka-meeting di man si city administrator ang sa kapitan nga sa sinang lugar. Action Bray wala kay ang meeting direction Bray between sa mga doctor and infectious disease specialist mga specialista kay amo nimo gagapangita sang lugar para sa mga non-COVID patients para sa mga PUM or PUI nga may mild or moderate symptoms action Bryan kag amo ni siya kay kagabi man to nag-action Bryan nga nag-recommend ang technical working group pagintukod nga base center kag ang EPCS 1 extension amo ni siya ang ginaay bilang quarantine facility kag respiratory center action Bryan subject sa gihapon sa approval sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Ati subject pa tagali sa approval ni hulat-hulaton tala ni Ana Action Dale no? Action Bray. Regarding naman sa bulig, no, nagkahatag sa assurance si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran nga mayara sang palaabuton ining mga persona nga naapektuhan nila sining palang buyan tungod sa COVID-19. So sunod diri kay Familiaran na ate ang Action Bray like ang ining mga tricycle driver, mga jeepney driver, mga lubos sing mga naapektuhan Action Bray sila ini ang maka-benefit sa bulig nga ihatag sang syudad. Wala pa nahibaluan o kung gin-reveal ni Vice LC kung ano nga klase
ti sang bulig action bray. Kasunod siya ti ongoing sakran ang validation sang DSSD para sa mga poorest of the poor action yan. Kag sa mga nagakinahanglan like ining mga informal workers, mga informal settlers action bray. Kaya hindi kaya bala maka survive abi kung hindi mabuligan sang gobyerno. Somehow, hindi kayo vice importante nga may gina-prepare ang syudad in due time, no? Mabalaan na nila kung ano nga bulig. Yes, tiyan mo nang ginapabot sa Bacolod noon, kaway pa kung ari ni Action Dale, ang nagreklamo nga hindi sila maka community quarantine because nga wise sila sang kita, so wala ni sila sang rason pa kung mapanagtag na ning para sa Action Dale. Para Action Bray. So, may arabas ang comparison na Action Bray sa iban nga mga mayor or LGU. Ang iban ng LGU ito ka active Action Bray yan kag gina-compare man diri sa may syudad sang Bacolod. Nag-trending gani sa social media ang finding mayor Action Bray. Ngani nga hashtag. Tiyan mo ito kahapon nakita naman natin si mayor sa public press con regarding sa ning COVID update kag mga tikang man nga ginaugas ang syudad para ma-address no kag batuan ang ini nga masakit Action Brian. Hindi taman mabasol Action Dale, no? In fairness, man sila nag-post ba sa Facebook, sa social media. Kaya ang luyag na nila nga tani, aside from the press conference, nga naghambal si Mayor Billy Nardia, actually si Mayor Billy Nardia wala gapabaya. Since nga nag-start, ini nga nagsigabong liwat ang COVID-19, nagapa-preskon siya everyday with the City Health Office and interagency, no? Ang napangita sila nga sa social media nga napamangkot sa aton man diri, nga dapat hands-on man, no? Kung siguro gusto lang nga si Mayor Bing one time abi libot sa Bacolod abi, kumusta ka mo da para makitaan mas publiko kay kung kisa kung ang isa ka leader nga nagagwa man abi, expose man siya abi sa publiko, ang tao mas mapati pag nga kita mo alkalde taga nino galibot nagaayo sa aton kita di patampate Action Dale do mo ning botselingon nila Correction guys. Ring gabi may isa ka kagawad sa barangay Takuling nag-post nga nagbisita si Mayor Bing sila dito nga barangay Hall Action Brian sa may area sang barangay Takuling. Kay kabalo ka dito sa Metro Manila kit-an la si Mayor Vico Moreno, sino pa to mga mayor to naga-intraya pamutos daw. Ako yun di naman ko pabor gina. Kaya mayor ni saya mo. Command lang yun siya. Order. Tapos may ang mga command people yun amo na trabaho. Pakita-kita guro sa Mayor Bing. Guro mo gusto nila nga makasakay abi sa pick-up da. Kasakay sa lakyan. Makalaaw bis publikos Bacolod. Ayoon ang mga nagapadungol. Gyapon. Damo ning gurong gusto na matabok sundel. Action Brian. Kag may rap gani post ka naga-criticize sa ining ginasoksok bala sa mga naga-disinfect Action Brian. Kit-an pagitila ano ning ginasoksok nila naman na raincoat. Ining PPE ginahatag ni sa mga frontliners Action Brian. Mga doktor, mga nurses. So sila ini ang priority ilabi na nga kulang sa stock kag wala gid sang supply nga pagakuhaan sa sini nga matiniyon. Dito na napag-criticize pa kay Di Buenas gani nga nagahimo sang inisyatibo ning aton sini nga mga utod para mag-disinfect Action Dale. Correct Action Brian. So, matapos na mga market rin naton, even din siya yung barangay 4, may lugar doon ang aging disinfect subong adlaw, kag hamon Action Brian, mga steps, no, nga ginaubra sang City Government of Bacolod, ang issue sang COVID-19. Mga update ang balita gikan sa Bacolod City Government, sa ang action nyo, Action na dahil sa Lazaro, una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale sa Lazar Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kabay pa nga ma-resolve na niya nung sagkwana, medyo gamay nga binais-bais ang barangay 12 Kapitan J.R. Alcantara kag City Administrator M. Ang. May ara lang sa mga way naklaruhan, ano? Way naklaruhan, misinterpretation. So kabay pa nga mga goods na ini kiti subong mag-isa kita anay. So nagapangita kay Mayor Bing Linardia, ara siya, no? Ako ya saksi ko kay nagatrabaho ni siya. Ang ginahimo ya subong meeting didto sa mga otoridad kuno dapat ang himuon. Sa sining nga time, daw ara sila sa meeting bla kuno dapat pasunuron ano himuon tadason amuni muna. Ang mga tawo nga nagapangita siya naintindihan ko man kamo. Nga gusto nyo nga si Mayor Bing, kung sino pa da nga mga public officials, hindi man lang sa Bacolod, bisan sino pa din nga mga mayor sa Negros Occidental. Gwa man pakita mas publiko, abi nga, oy, kamo nga mga dungol kamo, gabiyahi man kamo gyapon da, nagalibot pang mo gyapon, duway gid kamo pati sa akon how. O, da mo nang gurong bot silingon sining mga nagreklamo sa social media. Ati ba si mahimo man na ni Mayor Bing Linardia, ba si Boss Kibot kita malibot na ni siya. Ba si sa Lunes, ano?
Amo na kung isa to ang mga tawo, once makita nilang leader nila nga nagapangasubo da kag nagabalakuon kag nagapakita gidya nga concern sa publiko paagi sa personal yang attachment abi, no? Ang tawo dumambal yung mayor tagadi galibot di kita yado di pati magpate. Isa man naka-factor tod mo, no? Isa man na okay man na, no? At least mapalabot na ni sa barang public officials naton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kanabi pagintanit tirada, no? Mga mensahe ita duway ko pa ma 1/4 basa ganiyo tinantan na karong gachimpo tama commercial lang ko kadali. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso ko sa inyo, Zanton Plus Herbal Oil magkaksyon balanyo sa panuhot palalakit sang kalawasan kag iban pa kadagabi before ka mamatulog. Zanton Plus Herbal Oil magkaksyon. Baway na ginta oras sa pasensya, pero di ka mo mag-worry kay may mga dason pa kita nga programa, di kag dason nga maginapi. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, kag Sir J.M. Baikin. Nado ka kalipat ko do si Sir Ray magwa sa maamba ko. Back up naton sa News Center, we have Action Naan Defensor, Action Eden Aboso, and Action Dale Salazar. Standby Corona sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabuas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio! Action Radio!